You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan may nga dira sa imo, kumusta ka kabayan ng Ginoo? Nagpakamayo sa imo sa nagligad na adlaw. Sa sining simana, sa sining mga inadlaw. Kabay pakuntani nga ikaw aktibo sa imong espirituhanon nga pangabuhi kag pag-alagad dira sa Dios. Akon basahon ang ikaduha nga Pedro kapitulo 3. Ang una sa 4 ka mga bersikulo. Mga hinigugma, inikaron amo ang ikaduhang sulat nga ginasulat ko sa inyo. Kag sa ila nga duha, ginapukaw ko ang inyo bunayag na una sa pagpahanumdum sa inyo. Agod nga dumdumon ninyo ang mga tagna nga ginhambal anay sang balaan nga mga manalagna. Kag ang sugo sang Ginoo kag manluluwas paagi sa inyo mga pinadala. Una sa tanan kinahanglan hampon ninyo ini nga sa katapusan ng mga adlaw ang mga mayubiton magaabot nga may pagyubit nga nagasunod sang ila kaugalingon nga mga kailigbon. Kag nagasiling diin bala ang saad sang iya pag-abot. Kay kutob sang pagtulog sang mga ginikanan ang tanan nagapadayon subong nga amo sila kutob sa ginsuguran sang pagtuga. Now diri sa bersikulo 8, apang mga hinigugma dili pagkalimtan ining kamatuoran ngang isa ka adlaw sa Ginoo subong sang 1,000 ka tuig. Kag ang 1,000 ka tuig subong sang 1 ka adlaw. Ang Ginoo wala nagapalantang nahanungod sa iya saad suno sa pagbanta sang iban sang pagpalantang, kundi mabinatason ayon sa inyo nga wala nagahandom nga mawala ang bisan sino, kundi nga ang tanan makadangat sa pagginulsol. Diyos nga balaan ining mga bersikulo kabay mangin masanag ang amon nga paghangop pag-intindi sini. Agod nga mangin balanse ang amon nga pagpangabuhi nga trabaho sa sini nga kalibutan pero nagapaabot sa pagbalik sang imo bugtungan si Ginoong Kristo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Abyan, bisan sa pagamatuod, si Ginoong Kristo wala nakabalik sa sulod sa mga duha ka libo ka tuig kapin. No? Hindi kita mangin apathetic, hindi kita dula sang aton nga paglaom sa iya nga pagbalik sa sini nga kalibutan. Ining balaan nga kasulatan may mga katuyuan kun nga ang tao ginatagan sini. Una, sa pagpahayag kung sa ano nga paagi nagsulod ang sala sa kalibutan. Ikaduha, kung sa ano nga paagi ang Dios naghatag sang solusyon sa gumuntang o kung sa problema palaligban sa tao nga ang sala. Ginpakilala diri ang anak sang Dios, si Ginoong Hesus. Nagsulob siya sang uno, dugo, kag tulan. Agod nga una siya makapakita sinang hindi makita nga Dios. Ikaduha siya ang aton manunubos, ang talos, ang substitute.
Ikatatlo, siya ang aton sample o kon model, huwaran sa aton pagkabuhi subong nga nagasalig kag nagasandig sa Dios. Kag sa katapusan, si Ginoong Hesus nagsulob siya sining lawas. Agod nga siya pwede nga mapatay kag mahimo subo nga halad sakripisyo tungod sa imo kag sa akong kasalanan. Kay sa pagkabatuod man, siling sang Balaang Kasulatan, ang bayad sang sala kamatayon. Ang bayad sang sala sang tao amo ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Kabay pakuntani imo hangpon ini nga bagay kag pagtulunan. Agod nga ang imo buhaton amo ang pagdangop, ang pagsalig, ang pag-alaga dira sa iya. Now, nagsaad man si Ginoong Hesus nga siya magabalik dito sa Amay. Siling sa 1:14 versikulo 1 sa English lang, kaya amoy nang aton masaulo. Let not your hearts be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye be also. So si Ginoong Hesus, daw nagapalantang, daw nagapadelay sang iya nga pagbalik, kay sa sini nga bersikulo, siya nagaaman sang hulot didto para sa mga nagsalig sa iya dito sa himaya. Kag sa pihak nga bahin, si Ginoong Hesus nagaaman man sa imo kag sa akon sa pagsugata naton sa iya. Pero madamo sa mga tao nga tungod kay wala man magbalik si Ginoong Hesus, ila na nga ginaatake, ginapakanubo, gina-criticize, pag nagatudlo sila nga hindi masaligan ang Biblia. Hindi matuod ang mga ginatudlo sini. Kag tungod sina ang mga tao, ang iban nga mga tao nagasunod, kag nagaangkon sang ila mga pagtulunan, ila isikway ang Biblia, kag masubo isikway Manila si Ginoong Hesus nga mo ang ginapakilala sa Biblia. Now, paano nga ang Ginoo wala pa nagbalik? Siling dire sa bersikulo 8, apon kay naginbasa, apa mga inigugma, dili pagkalimtan ining kamaturan nga ang isa ka adlaw sa Ginoo subong sang isa kalibo ka tuig. Ang isa kalibo ka tuig subong sang isa ka adlaw. So ang Ginoo wala siya nagasunod sa imo nga timetable o schedule. May kaugalingon siya nga pag-iisip sang panahon kag panag-on. Kag ikaduha nga rason sa bersikulo 9 nga wala pa nagbalik si Ginoong Hesus. Tungod kay may mga kilala pa kita nga wala pa nakabaton kay Kristo Hesus. Wala pa naaman ang ila kabuhi sa pagsugata sa iya. Tungod kay wala pa sila nakabaton kay Kristo Hesus, kung magbalik si Ginoong Hesus, dito gina sila padulong sa infierno. Pero ginahatagan sila sang kahigayunan o kon oportunidad kag tsansa sa aton Ginoo nga makabati sila sang pagwali sa mayong balita kaangay sining akon ginatudlo karon. Kag nga sila maghinulsol, magkilala kay Kristo Hesus, kag magsalig, magbaton sa iya, subong ila nga matuluwas. Kay siling sa bersikulo 9, ang Ginoo wala nagapalantang, nagadelay, wala nagadelay. Nanungod sa iya saad suno sa pagbanta sang iban sang pagpalantang. Kundi mabinatason ayon sa inyo nga wala nagahandom nga mawala o kun madula, hindi maluwas ang bisan sino, kundi nga ang tanan makadangat sang paghinulsol. Kay ang paghinulsol abyan amo ang nagabukas sang ganhaan sa ginharian sa langit para sa isa
ka makasasala. Ang pamangkot abyan, matuod gid bala nga ikaw naghinulsol sa imong mga sala, nagsalig ikaw kay Ginoong Hesus nga siya lang gid ang imo nga manluluwas sa imo nga kabuhi. Kung wala ikaw nakasiguro nga amoy nang ginhimo nimo, ang buhaton nimo abyan mo ni una, ABC lang no, admit na ikaw kasasala. Daw batuna, dawata ang kamatuoran kag ang realidad na kaangay sa akon, ikaw kasasala. Ikadua, B, no, believe, tuuhi sa Ginoong Hesus nga amo lang gid ang manluluwas. Hindi ka na tawag pa kay bisan sino o kung hindi ka magsalig sa imo nga reliyon, kaya manluluwas persona si Ginoong Hesus kay siya ang nagbayad sa imo nga sala. Ilibong kay siya man nabanaw. Kag ikatatlo, si amoy ng call, pagtawag sa iya. Roma 10:13, ang bisan sino nga magatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kabay pa kuntani nga imo ina buhaton abyan, kay amo ini ang paagi agud ikaw makaaman sa imo kaugalingon sa pagsugatan sa kay Ginoong Jesucristo. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo pulong. Ang imo bugtong anak si Ginoong Hesus nagsaad nga siya magabalik liwan. Siguro karon nga adlaw wala kami kabalo, karon sa gabi o kung sa buwas, kung sa sunod nga mga inadlaw, kung simana. Pero matuod gid na ikaw magapadala sa liwat sa imo bugtong anak si Ginoong Hesus sa pagkuha sa amo. Kabay ini nga minsay nga mabatian dira sa Inubahan, sa Sipalay, sa Kabankalan, dira sa Ilog, sa Kawayan, makahatag sang challenge o inspiration sa mga tao sa pag-una-una sa ila espirituhanon nga bahin sa ila kabuhi. Kag ubayi giyay kami sa among dalan karon kay sa ngalan ni Ginoong Hesus ako nini ginaampo. Amen. So Nairel, salamat sa imong nga pag-replay sining aton nga segment karon. Grace Martyris Iliher, damo gid nga salamat. Jimmy Perez Famoso, Mrs. Esmeralda Ferraris, kamusta? Nang, ara kamo sa pututan o kung dira sa Iloilo, kamusta gid? Ang Diyos magapakamayo sa aton katanan.